Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 5,000 pesos kag pagkapreso mahimo atubangon sang mga naga-discriminate sa mga frontliners. Duha ka pamilya nag-inaway tungod sa Social Amelioration Program. Sa balita nasyonal, DSWD nag-umpisa na sa pag-post sang listahan sa mga benepisyaryo sang SAP. Mas sobra 30,000 nga COVID-19 test kada adlaw mapatigawin na sa Pilipinas sining nga semana. Sa balita international, Estados Unidos kinakabing aksidente ang pagbaluhan ay lupok sa North kag South Korea. Sa balita sa sports, Pinay fencer Maxine Esteban ginhatag ang allowance para sa mga medical frontliners. Balita entertainment, Ellen Adarna ginklaro nga hindi si John Lloyd Cruz ang nag-cheat sa iya. Samtang sa balita espesyal aton pagistoryahan ang mga rason sang pagpananakit sa imulawas bisan wala kamayo sang ginatrabaho. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 4, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Nagaluntad gyapon kag nag-afekto sa Visayas kag Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ. Ang easterlies naman ang nag-afekto sa Southern Luzon. Samtang ang bilog nga Visayas, makaangkon ini sa magalumon nga kalangitan nga may lupta nga pag-ulan kag thunderstorms bangod sang ITCZ. Samtang ang Palawan kag Occidental Mindoro may magalumon man nga kalangitan nga may lupta nga pag-ulan kon thunderstorms bangod sang easterlies. Ang kasarangan tubdubabas kung huyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa naminhan nasid akon sa nabagat na nasidlangan. Ang magaluntad naman sa eastern section sang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro, kagalin sa nasidlangan padulong sa naminhan nasidlangan sa iban nga bahin sang Visayas nga may kasarangan man tubdubabas kung nga pagdapya sang balod. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtub sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:05.
oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong nagapangunang mga balita lokal, papanaugan sang pinalidad nga 5,000 pesos kag pagkapreso nga hindi magsobra sa 6 ka bulan ang pwede nga matubangon sa isa ka persona nga guilty sa pag-discriminate sa mga frontliners nga nagapakig-away kontra COVID-19. Ini matapos ginapurbahan sa Sangguniang Panlungsod sa Bacolod ang ordinansa nga ginadilian ang pag-discriminate sa mga frontline workers. Kagini nga ordinansa ang in-author ni Councilor Cindy Rojas. Sa idalom sa Section 3 sa ordinansa, nasaad nga makabing nga diskriminasyon ko ng frontliners ang ginadilian sa isa ka establishmento. Wala ginatagan sa mga serbisyo kapag dumili sa ila nga maka-access sa mga pasilidad. Makabigman nga diskriminasyon ko ng frontline workers ang wala ginapa-avail sa accommodation establishment o kung ginapahalin sa ila ginestaran. Ginadilian man nga iharas, insultuhon o kung pakahuyan ang mga frontline workers. Suno kay Rojas, hindi lamang ang violator ang papanaugan sang penalidad, kundi lakip man ang employer, owner, manager, supervisor o kung officer in charge sa di natabo ang diskriminasyon. Nagalaom si Rojas nga ini ang ordinansa nga magaserbi nga warning sa tanan nga likawan ang pag-discriminate sa mga frontliners. Naglambot naman sa pinahugay kag dumugay sang duha ka pamilya sa Purok Rojas, Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod, ang bangod sa Social Amelioration Program o KONSAP. Nagpadangat sa reklamo sa Police Station 8 ang mang-iloy nga Sanday Perlita de Liomes, 63 anyos, kag Yvonne Plandres, 38 anyos, samta ang mga ginreklamo amo Sanday Anabel Pahila, kag utod siri nga si Joe Marie alias Utay Lakina. Sunod sa alegasyon sa mga tagreklamo, ginsugo ni Anabel ang utod nga si Utay nga pamatuhon Sanday Perlita kag isugpon sa iya listahan ang listahan sang dugang pang-alegasyon, nagdinumugay ang mga ini kad nakita sa tagreklamo nga may ginakuot sa kilid sa ilawas si Utay nga posible armas. Ginhangkat pa ni Utay ang iba niya pamilya sa matagreklamo nga magwa ugod ubuson pamatay. Nag-alegar man si Anabel ang ginareklamo nga mga lagob man sa iya nga lawas, tugas ang pagkastigo sa iya sa matagreklamo. Nag-ugat ang kinagamo matapos ginaligan na Anabel nga ginsabotake siya sa matagreklamo. Agod hindi madala sa listahan nga makuha sang 6,000 pesos nga ayuda sa gobyerno. Si Anabel ang volunteer nga nagapanglista sang benepisyaryo sang SAP. Samtang ang masunod naton nga mga balita, igadulong sa inyo ang masunod na COVID-19 news update. Igadulong naman sa inyo sa kaalwan sang Grace Pharmacy. Nakatapos na ang 43 ka manigranse yung nakabig person under monitoring sa ilang 14 kadlaw nga mandatory quarantine sa Mambucal Resort sa Banwasang Murcia kahapon nga adlaw. Kagin papauli na sa ilatag sa kapuloyan matapos nga nagnegatibo sa COVID-19. Ang 43 ang ginabugusan sa 41 ka mga construction workers nga nagtrabaho sa Iloilo samtang may duha ka lokal nga turista nga naglagaw sa Boracay. Sa post sa official Facebook page ang Negros Occidental, ang nagdulong sa mga PUM amo ang ilatag sa mga local government units. Samtang mayara man sang 18 ka PUM ang nakatapos na sa ila 14-day quarantine sa healing center sa Banwasang Ibi, Magalona. Ini ang inalaki pa naman sang 16 ka construction workers kag duha ka truck drivers. Nagpasalamat naman ang mga anay PUMs kay Negros Occidental Governor Eugenio Silacson kag sa Capital Frontliners sa paghatag sa ila kinahanglanon nga libre. Ang ini nga latest COVID-19 news update ang gindulong sa inyo sang Grace Pharmacy. Stay safe Bacolod kag Negros kaya tani. Ginklaro naman sa Negros Occidental Interagency Task Force kon NOITF nga wala sang ila control nga pagpresentar sa publiko sa ngalan sa mga returning migrants OFWs kag non-OFWs. Sunod kay Local Disaster Risk Reduction Management Officer Dr. Zephyr Gerhard Kailan, ang National IATF kag Maritime Industry Authority o kon Marina amo ang malistahan sa mga pasahero nga ginpasakay sa barko. Agot siri magapadala sang sulat ang
NOITAF o kon TF sa Marina agod pangabayon nga pabal-on ang probinsya anti sa probahan ng Travel Authority. Ura din na dismaya si Governor Bong Lacson matapos may baluan nga may isa ka batch sa mga Negrense stranded passengers ang mag-aabot nga wala pa napreparahan sang probinsya. Nagasalig si Kailian nga pamatian sang Marina ang ila gina Aksyon Radio. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapangayo sa pasaylo nga nadula kami sa kanginan bangod sang power interruption. Madamo gid nga salamat sa inyo paghango. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:11 sa dugang detalye sa aton mga balita lokal. Ginbawian sang kabuhi si patient number 3 sa siyudad sang Bacolod, hindi bangod sa virus kundi bangod sa komplikasyon. Si patient 3 ang 40 anyos nga lalaki, kag residente sang barangay Takuling kag may travel history sa Quezon City. Sa mensahe ang ipadala sa Aksyon Radio Bacolod ni Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod IATF, ginpahayag si patient 3 ang mayara na sang duwa ka negative results sa COVID-19. Suno kay Tan, nagtaliwan ang pasyente bangod sa cardiogenic shock due to fatal arrhythmia. Madumduman nagtaliwan sadto nga iloy bangod sa COVID-19 o kunin niya mo si patient number 6 nga isa ka 62 anyos nga babae. Ang Bacolod ang may siyam ka mga COVID-19 na nga mga kaso, duwa ang napatay bangod sa virus, isa ang napatay bangod sa komplikasyon, apat ang naka-recover, kag duwa ang nagapabilin sa karon nga positibo. Nag-expire siya kagina, pero because of a heart problem, nag-heart attack siya. Recovered na to siya kay nakakuha na to kag-clear na to yung one-year pray. Si Dr. Grace Tan ang Interagency Task Force Against COVID-19. Ginabulubanta 200 ka kilos ang ginalegar hot meat o kon illegal nga pag-ihaw sa karne sang baboy ang na-recover sa mga kapulisan kahapon sang hapon sa quarantine check-up point sa Sumag-Bago boundary, syudad sang Bacolod. Ang suspect agin kilala kay June Rosaot, 29 anyos, nagapuyo sa Puro Kabukanan, Barangay Singkang Airport sa amuman nga syudad. Sunod kay Police Lieutenant Jonito Pastrana, hepe sang Police Station 9, na intercept sang ilahanay ang double dead nga karne sakay sa tricycle na ginamaneho ni Rosaot. Dugang pa ni Pastrana, ilagin turnover ang karne kay Bacolod City Veterinarian Dr. Maria Aguida de la Torre, head sang Task Force Butagoy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kay man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga nagatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule kana. Ang DTX 500 ang mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo pulian pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag mga kaaksyon sa karon nga panahon, importante kayo nga malikaw kita sa mga balatian, especially ini mga respiratory diseases. Importante likaw kita sa mga ubo, sipon, trangkaso, hilanat, kay basi madudahan ka bala nga may COVID-19 nga virus ka. Amo na nga ginarekomendar naton sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Ang ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ang manggaranon sa vitamin C, puro kag natural, natural kag organic, wala sang preservative kag safe kaayo nga gamiton. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea nagapabakod pa sang aton immune system, no? Immune booster ni sa. Iniya ginbase gid sa isa ka research sa Kentucky Medical Center sa USA. Kag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, puno man ni sang vitamin B complex. Ang B1 para ini sa aton nga reflexes, mga nerves bala naton, mayo gini siya. Ang B6
para naman sa aton sini nga baga nga hindi kita dali-dali matapikan sang ubo. Kag ang B12 para sa maayo nga absorption sang mga sustansya nga halin sa mga pagkaon nga aton ginakaon. So mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule anti ka na, manggaranon sa vitamin C, puro kag natural, organic, wala sang preservative kag himo sa Pure Mangosteen. Mabakal naton ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea sa mga butika kag sa mga outlets para sa Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan Country Mart kay iban pa nga outlets. So dumduma para nga likaw kita sa mga respiratory diseases, mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ka na. DSWD nag-umpisa na sa pag-post sang listahan sa mga beneficiaryo sang SAP. Kag masobra 30,000 nga COVID-19 test kada adlaw, mapatigayon na sa Pilipinas sini nga semana. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:19. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginumpisa na sang Department of Social Welfare and Development ang pag-post sang listahan sa mga ngalan sang Social Amelioration Program o kung SAP beneficiaries sa website sang ilang field offices. Ang mga field officer ang nagamat-amat naman butang sa listahan sang nahatagan na sang ayuda nga makitaan sang publiko pagi sa pag-check sa dswd.gov.ph unod sang website ang mga listahan sa mga SAP beneficiaries sa provincial, municipal kag barangay levels. Ang field office sang Cordillera Administrative Region kag Region 7 na nakapost na sa ilang website sa inisyal nga listahan sa mga beneficiaryo sang Social Amelioration Program. Nagbukas ang Department of Social Welfare and Development sang bag-o nga text hotline kag email address nga maghimong access ang publiko angot sa pamangkot sa Social Amelioration Program o kung SAP. Ang DSWD una nga nag-set up sang hotline number nga 16545 apang subong mayara na sang text hotline kag ini among 0918-912-2222
2813 kag ang email address among sapgrievances@dswd.gov.ph. Ang nasambit nga kadamuon ang magabukas 20 o kon numero ang magabukas 24 oras kag magasabat sa reklamo kag concern angot sa SAP. Ginpahayag naman sang Department of Health nga mayara na sang 22 ka COVID-19 testing center sa Pilipinas. Sa ikaanom nga COVID-19 situationers ang DOH, ginpahayag sang ahensya nga ginaprubahan na nga maka-operate ang Philippine General Hospital kag Singapore Diagnostic Incorporated bilang mga testing centers. 7 sa 22 ka accredited nga laboratorio ang yara sa Metro Manila, samtang ang 5 ang yara sa Cordillera Administrative Region, Region 5, Region 6, Region 7 kag Region 11. May kabilugan nga 75 ka laboratorio na sa bugos nga pungsod ang nag-apply sang certification, 58 diri ang yara na sa Stage 3 Pasaka. Ginapaabot subong nga semana makapatigay na ang Pilipinas ang 31,360 ka mga COVID-19 test kada adlaw matapos nga ang 4 ka mga mega swabbing facilities ang mga operational na. Ginpahayag ni Department of Public Works and Highways Build Committee Chairperson Ana May Lamentilio nga ang 4 ka mega swabbing facilities ang gintukod sa Palacio de Manila nga the Enderum Tent, MOA Arena kag the Philippine Arena. Sudo kay Lamentilio, wala na nabudlayan ng DPWH nga maghulam sang facility bago nagpasugot man ang tag-iya sang mapasilidad nga amo ang YAP Group of Companies, Dennis Oy Companies, the SM Group kag Iglesia ni Cristo o ni Cristo sa pangabay sang gobyerno i-convert ang pasilidad bilang mega swabbing test. Nagliga niya semana ginpahayag ni Presidential Advisor on Entrepreneurship Jose Maria Concepcion nga kumpiyansa siya nga ma-lift ang enhanced community quarantine sa Mayo 15 apang ginduga nga mahimo lamang ko ng COVID-19 testing ang ginpasangkad. Ginlimitahan temporaryo sang gobyerno pila ka biyahe pagwa kag pabalik sa pungsod agud nga mabuhinan ang kagutok sa mga quarantine facilities sa pungsod kasunod sa pagtinguha nga matap na ang COVID-19. Suno kay Presidential Peace Advisor kag National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr., ang National Task Force Against COVID-19 ang nagdesisyon angot sa paglimita sang flight operations sa Ninoy Aquino International Airport sa Manila kag iban pa nga international airport sa pungsod. Exempted naman sa restrictions ang mga cargo flights, air ambulance kag medical supply flights, weather mitigation flights kag maintenance flights. Tanan nga domestic air arrivals kag departures sa NAIA ang nagapabilin sa gyapon nga suspended. Ginaresto sang kapulisan ang barangay kapitan sa Banwasang Hagunoy, Bulacan angot sa kaso nga graft matapos ginreport nga nagkolekta sang masobra tunga sang 6,500 pesos nga cash aid sa idalom sang Social Amelioration Program. Suno kay Colonel Reginald Francisco Hagunoy Police Chief, ginaresto ni si Danilo Flores, 66 anyos, sang barangay San Agustin matapos nakuhaan sang video samtang ginpahayag sa mga SAP beneficiaries nga makuha lamang nila amang 3,000 pesos kag ang 3,500 pesos ihatag sa alkalde sang Banwa agud ipanagtag sa mga non-SAP beneficiaries. Ginpahinwala naman ni Hagunoy Mayor Rolito Manlapaz ang palayag ni Flores kag ginpahayag nga wala siya sang ihibalo angot sa nasambit nga irregularidad. Ginaresto naman si Anay Senador Jingoy Estrada bangod sa paglapas sa quarantine protocols samtang nga paragdag sang pagkaon sa mga residente sa siyudad sang San Juan. Sa video ang ginpost sa Facebook sang bata ni Estrada nga si Janela, ginpahayag ni San Juan Police Chief of Police Colonel Jaime Santos nga ginaresto ang Anay Senador bangod sa paglapas sa social distancing measures. Si Anay Presidente Joseph Estrada ang kaupod man sa bata sa police station. Depensa sang bata nga Estrada, nagasuksok siya sang personal protective equipment samtang nagapanagtag sang pagkaon. Sa isa ka video kakuha sa isa ka staff ni Estrada, nakita ang mga residente sa barangay Salapan nga nagalinya kag malapit sa isa kag isa samtang nagahulat mahatagan sang isda nga bangros. Samtang napanagtag si Estrada sang isda, nag-abot si Santos kag inimbitahan ang Anay Senador sa police station. Ginkumpiskar man sang pulis ang ginapanagtag nga pagkaon. Nagsabtanay man sadto si San Juan Mayor Francis Zamora kay Estrada angot sa rolling store nga inbuksan sa bata nga wala sang business permit. Naka-record sang 60 ka panibagong nga kaso sang COVID-19 ang syudad sang Mandaue sa probinsya sang Cebu.
Ini ang pinakamataas nga record sa syudad sa sulod lamang sang isa ka adlaw. Tara niya kaso ang naghalin sa Mandaue City Jail nga nahamtang sa Barangay Luok. Sa karon mayara na sang 89 ka kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa syudad nga may duha ka naka-recover kag duha ang napatay. Sa advisory nga ginpost ang Facebook page sang Mandaue City Public Information Office ang massive testing ang mga rason sa madasig nga pagsaka sang kaso sa mga inmates nga na-infect sang COVID-19. Nagbuhin ang University of Santo Tomas Hospital sa ilang manpower agud nga mabuhinan ang ilang balayran kag kapiyerdihan sa panahon karon sang COVID-19 pandemic. Sa statement, ginpahayag ni Hospital Medical Director Dr. Marcelos Ramirez nga umalin sa nagumpisa ang pandemic, ang overall hospital census ang nagnubo bangod kadam-an sa mga pasyente nga ginadmit mga COVID-19 patient. Sulod kay Ramirez, sa pihak nga na-highlight ang epekto sa ikayong lawas kag medical nga aspeto, apang na-overlook naman ang epekto sa krisis sa pinansyal kay ekonomiya sa mga business establishment, partikular na sa healthcare institutions. Duwan pa ni Ramirez nga ang Philippine Health Insurance Corporation ang mayara pa sang halatagan sa UST Hospital sang masobra 180 milyones pesos para sa nagasto sa mga COVID-19 patients. Maga-resume subong adlaw Lunes ang Kamara sa ilang plenary session sa piyak sa nagapadan nga enhanced community quarantine sa Metro Manila apang 25 lamang ka mamalidha ang panugutan nga makatambong physically kag ang mga nabilin maga-intra pagi sa video conferencing. Ang modified session ginbase sa guidelines na gin-issue sa Office of the House Secretary General sa Operations sang Chamber. Sa karon nga ang pungsod ang paray nagatinguha nga matap na ang COVID-19. Ipatuman naman ang istrikto nga physical distancing kang isang 2 ka metro nga distansya sa tunga sang 2 ka persona kag limitahan ang physical interactions sa mga mabalidha, empleyado kag guests. Ginanunsyo naman ni Department of Public Works and Highways Secretary Mark Villar nga mayara sang partial resumption sang build projects sang gobyerno. Sulod kay Villar, para sa malugar nga ginpaidalom sa enhanced community quarantine, makapadayon sa pagtrabaho ang mga construction workers nga accredited sa DPWH. Duha pa ni Villar nga sa mga lugar naman nga ginpaidalom sa general community quarantine ang mga pribado kag pampubliko nga construction projects ang mahimo makapatigayon apang kinahanglan nga magsunod sa safety guidelines. Palayag pa ni Villar, ang mga persona nga nagedad 21 tubtod 59 anyos kag wala sang pre-existing health conditions ang mahimo nga makatrabaho. Ang mga construction personnel magapaidalom man sa COVID-19 test nga isa sa requirements sang Department of Health. Kag sa katapusan nga balita national, ginpandaman sa Office of the Solicitor General ang National Telecommunications Commission angod sa pag-issue sa Provisional Authority sa ABS-CBN Corporation kag sa affiliate sini nga ABS-CBN Convergence Incorporated tungod sa kakulang sang franchise halin sa Kongreso. Mayo 4 ang katapusan nga adlaw sa prangkisa sang ABS-CBN Corporation, samtang prangkisa naman sa ABS-CBN Convergence magatapos na sa Marso o kung nagtapos na sa Marso 17. Ang tikang sa OSG nga punggan nga makapadayon sa pag-broadcast ang ABS-CBN ang kadungan sa selebrasyon sa World Press Freedom Day. Sa statement ginpahayag ni Solicitor General Jose Calida nga ginsaad sa konstitusyon nga ang Kongreso ang mulang ginhatagan sa exclusive power sa paghatag sang prangkisa sa public utilities kang isang broadcasting companies agon makapadayon sa operasyon sa pungsod. Dugang pa ni Calida nga sa piyak nga ang nasambit nga legislative power ginhatag sa administrative agency pagi sa layi apang sa karon wala sang laing nagapanugot sa NTC o kung anuman nga ahensya agod mag-grant sa prangkisa sa mga broadcasting entities. Ang OSG among legal counsel sang NTC. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:28. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na bulayang kabla sa pagpamuhin, delikado gid ina bang posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yari ng solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga paninlo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kung nakabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan nga colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Estados Unidos kinakabing aksidente lang ang ining pagbayluhan ay lupok sa tunga sang North Korea kag South Korea. Samtang Pinay fencer nga si Maxine Esteban ginhatag ang allowance para sa mga medical frontliners.
Kaya karon mga rason nga sa pagpananakit sang lawas bisan wala maayos ang trabaho o kung sang ginatrabaho hambala naton sa aton nga balita espesyal. Inatanan sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Aksyon Alvin Grava, isa ka aksidente nagluntad karon gid lamang aga diri sa area sa siyudad sa Bacolod. Check naton Aksyon Alvin sa patrol. Aksyon Alvin, please come in. Aksyon na boy, bagugid lamang aksidente sa dalanon na tabo diri sa area sang Purok Active, Barangay Mandalagan, no? Diri sa siyudad sa Bacolod along sa Circumferential Road involving ini sa isa ka motorsiklo kontra sa isa ka tricycle. Ang isa diri sa biktima Aksyon boy, isa ka army reservist nga ginadapatan karon sang pagpulong sa sining tinion makitan man ni sa atin sin nga Facebook live. Ang ining isa ka army reservist. Sir, anong pangalan sining upodyo, sir? Hindi ko pala kaya wala apelyido yung butang dagaro kay sila nga sa batalyon sila na assign. Oo. Army ni sir o reserve? Reserve. Oo, reservist. Ano kinaplastada sir of the record? Kaya naglain sila nga, pagkulangit kami nagabot man pag na accidente na nila, tabo na ni. Okay. So, sa sakay ni siya sa motorsiklo? Motor ni siguro kaya itong iyang motor. Nakamotor ni siya. Oo. Ang pangalan, Aksyon boy, is kita natin sa iya sining name tag is Galingayo. Army Reservist nga Galingayo, ara sa iya sining name tag dapatang subong sang pagpulong kay ang iya sining TL Aksyon boy ang I think may pilas Aksyon boy kag butangan sang first aid, no, subong sini sang mga katapo sang DRRMO and subong sini Aksyon boy ang sitwasyon sang motorsiklo ari mismo tunga sang dalan while ang ang tricycle Aksyon na boy private ini isa diri ang naipitgit, no, sa sininga tinion ang isa ka lalaki man ari sa sidecar mismo kay may pilas man sa iya sining tihil kubagit ang atubang sang iya sining sidecar. And isa diri Aksyon boy may upod man siya ari diri sa higad subong sini. Sir, ikaw ka drive sa tricycle, sir? Okay. Sir, anong pastada to kagina sir raw? Arama kami dala namon dugol pilang kami bla dugin pawaslik di blas piyakaw. Dugin tulod kami blas piyak kayaw. So anong plastada kagina din kakatari pakadto? Sa Talisay, sir. Talisay. Sakay ka mas tricycle. Pila ka mo? Tatlo. Tapos facing ka towards Talisay, norte. O anong plastada ini nga motorsiklo how come nga nagsulod ka na sa linya?
So, dugin tulod ako blaga niya, dugin pawaslik ako dayo, mo to dayo why ko na dayo makontrol. Jawan ako dayo takaprino. Oh, ang di motorsiklo din halin. Dito sa dre man pakulod susulod. Pasulod pareho ka mundo ha. Ha? Pasulod na di sa may talisay. Isay. Pagwan. Ano ni siya nabungguan mo siya o kung ginbunggan kaya? Dulaga mo na may blado na arid dalang ko doon nagamo ko na vlog golpeo. Oo. Nakagat ko dayon kay nagwaslik na ko di mo. Oo, nagwaslik ka na. Bali ikaw nakabunggo. Ikaw nakabunggo saya. Anong pangalan mo? G-card. G-card Banwa. Pagbanwa. Oo, nagkading ka. Indibidra. Taga Pontevedra. O si G-card, no? Ano din pa kamuhalin to? Indibidra ged. Pontevedra pa kamuhalin. Maano kamo tong tani? Instruction obra. Obra kamo. Nagtana ko tani kamo sa inyong obra. Okay. So G-card Pagbanwa, no? Si G-card Pagbanwa action na Fred. Kay sumong sini ang sitwasyon action na boy. May pilas gid kaga daw James nga naipit ang isa sini ka portion sang iya sining nga tiil sa may wala na dampi action boy naipit gid sang sining naguba nga atubang mismo sang sidecar sang sining nga tricycle while ang tuo sini nga tiil may pilas action boy and di karon ginapangitaan pa ni sang paagi man sa mga katapos sang CDRRMO pero hindi pata na initial no sa pagbulong. So dugang diri nga mga detalye action boy including na ang investigation sang traffic investigator sa police station number 3 mabatian dugay-dugay. Para sa press report ang ka-action nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Alvin Grava sa atong sining gindulo sa inyo bago lang spot report angot sinang aksidente nga nagluntad karon gid lamang nga aga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Kag sa aton man nga balita international, ginakabig ni US Secretary of State Mike Pompeo nga isa lamang ka-aksidente ang nagluntad nga pagbailuhan na isang lupok sa tunga sang North Korea kag South Korea bangod wala man sang may mga nagkalapilasan. Madumduman kahapon Mayo 3, 2020 oras sa Pilipinas, nagbaluhan na isang lupok ang mga soldado sang North kag South Korea sa Rural Guard Post nga amo ang nagtugas ang tensyon sa demilitarized zone. Ini kasunod sang liwat nga pagpakita sa publiko ni North Korean President Kim Jong-un nga una na balita nga malala ang sitwasyon sa ikaayong lawas. Samtang wala naman naghatag pa sang dugang detalye si Pompeo. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ang presyo ng gasolina karon nagnubo na sang halos 1/5 sa nagligad nga 3 ka bulan. Kag nangin kasarangan na karon ang presyo sang gatong sa 12% sang average nga monthly income sa Pilipinas tubtob Abril 16 ako na sa tubtob sa bulan sang Abril halin ni sa 16% sang Enero. Apang ang mga lokal nga mga motorista ang dawla nag-enjoy sang benepisyo bangod sang istrikto nga travel restriction sa tunga sang enhanced community quarantine. Sano sa globalpetrolprices.com ang presyo sang diesel nagnubo ini sang halos 1/3. Ang mga data gikan sa Research Institute nga nabase sa Estados Unidos nagapakita nga ang presyo sa gasolina sa pungsod ang 40 pesos kag 20 sentimos ang kada litro tubtob sa Abril 27 nga nagnumo ini sang 22% halin sa 51 pesos kag 50 sentimos sa kada litro sang Enero 20. Sa amuman nga panahon, ang presyo ng diesel nagnubo sang 33%. Kag nagdangat na sa 29.93% ang kada litro, alin sa 44.70 sentimos ang kada litro. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 57 sentimos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 65 sentimos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 52 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, maging clear subong si Ellen Adarna kay ambot ko nakalantaw kasi iya nga Instagram bala action boy. Kaya nagano to siya do ko mga pwede ka question bala si iya ha. So maging question sa iya about sa mga cheat bala action boy. Pag ano gitawag sina pagluib sa hiligay noon pa action boy. So pwede ka pamangkot si Agle.
Oo, do ka Science ba hindi math? depende si mo kung ano mo pamangkot. Pwede kag kung masabat naman. Tapos, ti kadamos ang do naggo nang lubas si John Lloyd bala. Kay nagamba siya nga ano kuno gin ano bala anong gisaysaya nga nagbakasyon kuno na ang iya nga partner sang una, dason na balaan niya nga nag ano gali sa iban. And then hambaya pag-abot kuno niya sang iya partner na wala na siya sa ila balay, wala niya mga gamit, naka-move on na siya. Do ka mo na blamba niya, I just left, guwapa ko, mo na hambalya. Kay Bisaya na si Ellen, actually, taga Cebu. May naman ko sa iya sa Saturday, nagambal ang netizen nga si John Lloyd yung nag-cheat. Hihi mo na. Hambaya, just to clear everything, nope, dili siya ang ni Ghost. Na, Bisaya siya action boy, so basta hindi mo mag-gets. Sindihan ko na ya. Dili siya ang ni Ghost. Dili siya ang ni Cheat. Kuya naman kaayos remix ang feelings ng mga tao kung unsa-unsa na lang ang pangstorya. Gets ka, ha? Gets ko na. Tapos sabi, leave him alone kay dili jud to siya. Just to clear everything, nope, hindi siya. Gin translate nila sa Tagalog. Kaya mo to clear niya kay kadamo sang mga do nag-viral gidayon action boy mga after niya to gin story sa Instagram. Wala ka bigay Instagram mo. So subong gin clarify niya. Si John Lloyd kabay kag si Ellen may bata ni sila. Nga si Elias action boy nga sa subong do wala gid nila nang pakita ang picture. Do hindi gid pa lang pakita sa imo. Wala gyapon nang pakita sa ako. Charot. Kay sa iban man nga di ba? Wala gid kung mag-picture. Kung mag-picture mi si Ellen o Kasi iban mga katawan. True. Kung mag-picture with Ellen o po ng iya nga bata, drill lang lawak na. Wala gid tsura action boy. Diba sigon ginaano yung gina-respect man lang privacy sa bata. Yes, correct. Diba? Balita sa sports. Nagdesisyon ang Philippine fencing champion nga si Maxine Esteban nga ibulig na lamang sa mga medical frontliners ang iya sinibilog nga sweldo halin sa Philippine Sports Commission. Sulod sa 19 anyos nga fencer nga idugang paniya ang allowance ang iya cash prize sa pagkadaog sinis ang bronze medal sa 2019 Southeast Asian Games. Gindugang pa diri nga nakatipon na inis ang 360,000 pesos sa iyang A Small Thing Goes a Long Way fundraising drive. Apang na desisyonan nila nga mag-utod nga palambuton ini sa 500,000 pesos. Ganigin pagkamaayon na lamang i-donate ang ila ako ng iya sumi nga allowance. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy, happy Monday! Happy Monday! Yes, sa aton mga ka-aksyon, happy Monday! Bisan magal-umor ang aton niya. Nagula, no? Yeah. So, action boy. Kay tungod na sa LPA nga ara sa Davao ITCZ. City. May ITCZ, pagid Intertropical Convergence Zone. Yes, kag mera pagid LPA sa Davao City, action boy. Pero wala man chance mangin bagyo. Hambal sang pag-asa. So, subong adlaw action boy, ang aton niya balita special, aring mga rason sang pagpalanakit sa aton lawas. Bisan wala tamayo sa may ginaobra bala o ginatrabaho bala kay especially subong nga ECQ. Community quarantine. Yes. So, ti samtang nagadugay ang lockdown action boy, do ka mo sang masakit mo na, do ka sa rakit ang likod mo, tanan-tanan na lang balaga sa rakit. Yan. So, amo na ang ginabatsyag subong kalabanan, magluwas sa gintawag to ligad bala nga cabin fever. Nan, ara naman niya, do tamaan ka stay sa isa ka lugar ng balahaw, duhilan naton ka amo na siya gali. Cabin fever. So, reaction boy, ang unang rason nga nagapalanakit ang aton nga lawas, tamaan action boy kapag gamit sa social media. Mo na? Yes! Naunay na lang mong gigda na lang da or ano na lang da. Yeah, kaunay ka gali. Yes, action boy. So, amo na kay siyempre, lain sa una, kung may work tayo, makalakat-lakat tayo, di ba? Yung subong, ang na, Facebook na. Pinoy bala action boy, may pinaka-damo nga oras nga gababad gid sa social media. Kaya guys, ang ibang action boy, nga tag 6 hours yaga, Facebook lang there, gano'n tayo. O update na nakon mataya, imo ya. Pwede man eh. Sunod-sunuran. Sunod-sunuran. Wala nga, kulang ko nakadali. Tapos untat naman. Lain naman dali ang braho mo. naman. Lain naman. Tanaw ka naman TV or braho mo naman da. Mang nilig naman ko. Bumalilig! Do piyo.
Panilig. Panilig. Dumapati ko tapos bala. yung panilig, balik naman ko, check naman ko to sa Facebook ko kung ano ng mga balita. Tapos nung daw nakita ko naman ng mga balita, lakat naman ko to dahil sa kuan sa manglaba naman ko. Tignan din daw wake up na lawas ko. Grabe, no? In fairness, yung tapos ko mapisan panglaba, panghalay, butang ko daan na yung panglaba, tapos balik naman ko, tanaw naman ko kung ano tanaw ko da. Dugay balik naman ko, pamunlaw naman ko. Ka-very namin isang epekto sa ECQ, gilisimo, ya, kaduga pisan kaya. Kasi una, duway ka gamo na yung... Hiway ka pala nagkitlawas mo, ya? Nagkitlaw. Iway waay. Lain, ibang level. May mamunlaw. Hambal, di ba Action Boy ni Dean, parang ba sama, chiropractor. Sino? Dean, yung ngalan, Elfishman. Ang masami ko nung paggamit sa gadgets, Action Boy, mahimo mag-cause ang ginatawag nga neck stiffness. Neck? Neck man. Di ba stiff neck na? Stiff neck, oh. Sorry, neck stiffness, Action Boy. Bangod, siyempre gaunay, tamo na, or whatever. Di ginatawag ni kuno Action Boy nga text neck. Text neck. Nan. Kaya diba ka naunay ka dara. So, next, Action Boy, hindi maayo nga sistema sang work from home. Nan. Amo na itong hambal mo, like si mo, do ka namin, gidya sa imong sistema. Yabi sa wala tayo, naka-work from home. Kabongga, kagidya. Nga ginado ko, kumbaga, mayra kagidya sang... Brown. Oo. Doon namin, gidya imo pag-set sa imong timetable na tawag. Fairness, no? Tanaw ka sa social media. Kumbaga, hindi kaya sila nga kung katigang ka lang gidya. Ikaw yung katigang, kagapanilig kapag nakaka-proud. Amo ka na na sa inyong balay. Ngala, kumandulak ako ba reklamo. Nan. So, man Action Boy, hindi maayo. So, dapat, liga naghatay na tabla kung paano, tips kung paano, bala ano ang imo nga work from home, paano bala nga ma-enjoy ka bala gyapon. Na mo to bala ma-prepare ka gid sang do table, gado ka nami, ang ventilation nami, di ba si kaginot-ginot bala Action Boy how. So, ang last Action Boy, tatlo lang siya mong ang hindi mayo nga paggiho mo. Na isa na sa tong kagina nga sige ka lang higda, sige ka lang da hampang, labi na sa mga kabataan, may paguro mag exercise man Action Boy. Exercise ka? Ang panglaba, hindi na-exercise ako. So, ang panilig. Lain pag ginaya mo mag-exercise ka, lain pag ginaya exercise ka, sang sa mga laba-laba ka lang. Kaya, po yung mga mo no eh. Nan, correct. Papunlaw pagid. Amo na? Tiduga mo, exercise na kasi mo. Tingala, kung ado ka dako, gapay di sa imo, di sa peki pa dako, kaya mo lang gamo. Dapat duwa na, yama mo, no, ginayaw na. So, mga like ka mo, no, diba? Sige lang. Labi ng habal. Correct? Correct. Okay? Okay. Sige. Good morning, Anay, sa kay Jang Yap. Sa kay Andre Pulanco, Phil Alonsagay, Edwin Miranda Sr. Good morning. Sa kay Jaime, kay sa Susan Jaime Allen, kay Agaman, Almira Borbon Torres, kay Femery Monte, good morning, dira. Teresa Linaha Kayaw, kag sa akon gali nga condolence gali sa pamilya sa akon batchmate bala sa high school si Ayan Gisihan, batch 81 isa sa Ramon Torres National High School na Taliwan. So condolence sa pamilya Gisihan alin sa batch 81. Raquel Di Maala, maayong aga. Kag happy birthday sa tanan nga may birthday Action Boy ha sa ato niya Facebook listeners Action Boy, makita mo da. Kayo doga loading pa din sa si Junie Corpus, good morning. Josefina Loxin Generato, good morning kuno. Shout out sa mga amigaya kuno kanday ni Risa, Feli, Lisa, kag Nanay Eli sa Sumag, sa barangay Sumag. Edwin Espisor, ay kilala ko niya. Sa Fernville, sa Fernville, taga Fernville ni. Arcon Tuvida, good morning man. Kag shout out sa asawa kuno nga si Neknek. Bang Jacinto, Jo Marie Pormentira, sige. Kag kay Karen Ambagan Lirasan, taga Hinubaan ini sila. Sa kay Marnilio Murillo Rodriguez from Baguio City. Sa Murillo family kag Rodriguez sa may barangay Tangub, good morning. Nilda C. Guanse, Marilyn Coronel Ngitngit, Merlin Sabidonia. Mayroon din nga nag-message mo Action Dorso. First time ako nung kuhan si Delilah Shuker. Ano bali Delilah? Good morning. It's my first to see you both. Wow. Basta Shuker, taga din naman. Basta taga Germany. Vanessa Mayo, may agaman kay
Classmate ko Sara Escuban, good morning. Jocelyn Guaro, Miriam Villasa Binoman, Tess Lazarte Gatilogo, Jose Herson Lapinig Junio, sakay Cory Vidaha, Sally Abalaon Cepeda, good morning kagawad. May Saison, Agaman Gray, Quinones, Kagsal de Soledad, good morning man. Sige. Ikaw da? Yes. Kaya sa tanan nga nagapamati sa aton Subaksyon Boy. Kaya doon di tragin may isa tanan. And happy anniversary sa tanan may anniversary sa Subaksyon Boy. Okay, May 4 na subong. May 4. May 4 na kita. 4. Grabe doon ang balan. Mayo na, no? Yes. Dugay-dugay Hunyo na Action Boy. Dugay, December na. Dugay-dugay ara na si Jose Maricha. Anong gwa? Naga-whenever na siya Action Boy. Anong gwa na ni sa aton nga kwan man? Sa aton Christmas ayahan man. Gani man. Kailangan. Lang. Padayon lang ah. Yes. Padayon Action Boy. Importante. Buhi. Sa mga ka-aksyon yung papatiyan aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. Upod ka-aksyon Art Tayhopo. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.